balita, dalagko nga cracks nakita sa pila ka mga balay kag eskwelahan sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo matapos ang magnitude 4.8 nga linog kagabi. Inspeksyon sa pila ka mga building sa syudad sa Iloilo ginpatigayon. Si John Sala nakatutok. Makita sa sininga CCTV footage nga kasubong nga nagasawt ang duta bangod sa mabasko nga pag-uyod sa barangay Bulad, Gimbal. Base sa datos sa nagikan sa PHIVOLTS, magnitude 4.8 ang linog, kag epicenter sini ang Banwa sang Gimbal. Sino sa MDRRMO, wala sang major damages nga natugang linog sa Banwa. Wala mang ginsing dako nga mga damages, no? Unlike sa nagligad nga mga ang earthquake nga nag-agi diri sa Gimbal. Half day lang ang klase diri sa Banwa sang Gimbal pati man sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo para sa inspeksyon nga ginpatigayon sa mga local government units. Kag antes makabalik ang mga estudyante, ginsiguro sa mga MDRRMO nga safe ang ilang mga classrooms. 125 ka mga bulutuan sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang nagsuspender sang face-to-face classes bangod sa linog. Matapos ang linog nakit-an man ang mga dalagko nga crack sa isa ka balay sa barangay San Rafael, Tigbawan. Wala man makaluwas ang balay nga ini sa barangay Buyuan. Sa Hamog Integrated School, pila ka classrooms ang nakitaan sa dalagko nga mga litik. Ang iban nga bahin sa bulutuan, ang makita man nga daw nag-usmod. So far, so good man, kay wala man gid kita reported nga may nasamaran, pero may mga ara kita reported nga may mga crack sa mga panimalay, sa eskwelahan, even sa barangay hall, kag sa daycare center, which is nasubong nga ongoing gyapon ang aton nga assessment. Pero aligmat lang kami anay kay way kita sang iba nga classroom nga pwede gamiton. Amo na gani nga ang kabataan namon dira lang sa piyak nga side na yon kay ang diri daw delikado basi mag-collapse bala. Nabatsagan man ang linog kagabi sa Iloilo City kay iban pangabahin sa Western Visayas. Naggulo ang mga residente nga ini sa isa ka housing project sang Iloilo City Government sa barangay San Isidro Haro sang nabatsagan ang pagtayog. Ginpagwa man ang ining mga customer sa Iloilo Terminal Market. Base sa rapid structural assessment sang Iloilo City LGU sa mga establishmento sa syudad, wala sa mga dalagko nga halit nga nakitaan. Ginklaro man sa LGU nga ang mga minor o con hairline crack sa facade sa Iloilo Terminal Market ang idi tungod sa linog. Before naglinog, may naara na nalakip sa ilang punch list, no? Nga may nakita silang cracks. Structurally safe man ang Iloilo Provincial Capitol matapos kininspeksyon. Nagapadayon naman ang normal nga operasyon sa Kapitolyo. Ato nakita nga wala gid sa may nag-develop nga additional cracks. Noticeable defects were noticed along the structural member of the building. Bangod linibo ka mga student athlete kag coaches ang napahamtang sa mga eskwelahan sa Bacolod City sa nagapadayon nga Nira Amit. Gilayon man niya ginmando sa LGU ang rapid damage assessment kag wala man sa nakitaan nga halit dala sang linog. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala. Buwan, Western Visayas.